19 cases sa Singapore, yara na sa 38,965. Sa sports balita, Presidente Duterte ginaprubahan ng hagda nga nagatukod sa National Academy of Sports. Kag sa aton balita, entertainment, Son Ye-jin sa South Korea, gintilala bilang most beautiful woman in the world. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Nueva Action Radio Philippines Standard Time kakaron sa litalina sang mga balita lokal.
Nag-positibo sa COVID-19 ang isa ka negrense nga locally stranded individual kon LSI nga karon naka-facility quarantine sa may banwasang La Castellana. Ginpahayag ni La Castellana Mayor Romayla Mangilimutan, ini na ang ikaduwa nga kaso sang COVID-19 sa ilang banwa. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginpahayag sang alkalde nga ang pasyenteng sa ka 28 anyos nga lalaki kag pumuluyo sang barangay Masulog sa mga banwa. Sa inisyal ng impormasyon nga nabato ni Mangilimutan ang pasyenteng sa ka locally stranded individual nga mayar sang travel history sa may Cebu pag nag-abot sa Negros Occidental sa Hunyo 4. Ang pasyente sa karon ang yara na sa isolation facility sang banwa. Ginahulat pa sang alkalde ang duga nga detalye subong man ang swab results ang live-in partner sang pasyente nga subong yara naman sa isolation facility. Oo, balialin na sila sa Cebu, but ang details, kinaano ko pa kaging katuan, pati ni doktora, eh bago pa man lang sila nag-send sang, text, kagina pag-abot sa swab test, gining katuan dahil ni doktora, galing kayo, hindi pa ko kasalo. Nabatian si La Castellana Mayor Romayla Mangilimutan. Nagpositibo sa COVID-19 ang 32 anyos nga lalaki nga residente sa barangay Bata diri sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Vice Mayor Elcida Familiaran, ang chairman sa Bacolod IATF, si patient number 18 ang isa ka personal driver nga ginpaidarom sa swab test sang Hunyo 5 matapos nga nagbatyag sang sintomas kag subong nga adlaw nagwa nga positibo ini sa COVID-19. Sunod sabi si alkalde, ang swab ni patient number 18 ang gindala sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay kag sinupakay familyaran base sa protocol sa DOH kun ang persona ay nagabatsyag sang sintomas automatiko ini nga kabigon nga patient under investigation. Gina-validate sa karon sang otoridad ang travel history sa nagpositibo kag suno sa si alkalde squatter area ang lugar ni patient 18 kag nakadepende sa rekomendasyon sang City Health Office angod sa mga balay nga kabigon nga ultra risk area kag ipaidalom sa lockdown. This patient number 18 from Bata, 22 years old and driver. So, kung tigil-trace kung sa kapag ng City Health Office, ang iyang travel history lang. Pero pa niya ng personal driver. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Angot sa mga balita, ginpaidalam sa lockdown ang 30 ka mga balay sa may Puroka Pine Tree, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Ini matapos nga nag-positibo sa COVID-19 ang 32 anyos nga personal driver nga nagarenta sa mga lugar pod ang isa pa ka persona. Ginpahayag ni punong Barangay Lito Abaring sang Barangay Bata, apektado sa lockdown ang 45 ka mga pamilya o kon mga balay nga 30-meter radius humalin sa balay sang naga-positibo. Sunod sa punong barangay, nagpangabay na ini sang polis nga mag-monitor sa area, lakip man ang barangay tanod nga magbantay sa lugar kasunod nga mayara sang resistance sa iban nga pumuluyo nga luyag magwa sila mga balay hang magbakal sang pagkaon. Ang Barangay Bata Council ang naghatag naman sang food packs kag tupig sa mga apektado nga pamilya. Suno kay Abaring, ang pasyente ang ipaidalom sa home quarantine. Sa iban nga balita lokal, ginaklaro sa Cadiz City Health Office nga wala mag-quarantine sa St. Andrews Park Place Healing Center ang COVID-19 patient number 12 sa Negros Occidental kundi sa quarantine facility sa Gwa sang syudad. Inagin pahayag sa CCHO matapos magpositibo sa COVID-19 ang 31 anyos nga residente sa among syudad kag mayara sa travel history halin sa Saudi Arabia. Siya ang kadakip sa mga repatriated OFWs. Sa datos ng CCHO as of June 9, 2020, ang syudad sa Cadiz ang mayara sang 149 ka mga person under monitoring, 2,410 ka mga cleared PUMs, wala sang probable kag wala man sang suspected patient sa idalom sang bag-o nga klasifikasyon sang Department of Health. May 69 naman ka mga nagka-quarantine sa St. Andrews Park Place Healing Center sa Barangay Tinampaan, Syudad sang Cadiz kag 80 nga naka-home quarantine. Sa dugang pang balita lokal, nagpanugyan ang gobyernong probinsyal sang Negros Occidental sa mga returning locally stranded individuals o kon LSIs nga istriktohon ang pagpaidalom sa home quarantine tubtob nga wala pa magwang resulta sa ila RT-PCR test. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II,
Dapat anay nga likawan sa mayni ang paghalok o kung pagbeso-beso sa mga miyembro ng pamilya agod malikawan ang anuman nga peligro. Suno kay Diaz, mas siguro lamang nga hilway na sa kadalagman ang mga nagpauli nga LSIs kung negatibo sa RT-PCR test. Ginatugutan nga makapauli sila puloy-an ang mga LSI matapos mag-fill out sang personal information sa health cards hang makuhaan sang test pag-abot sa puerto o kon airport. Sila ang i-monitor sang tag sa mga local government units o kon LGUs kag kuhaon agod ipaidalom sa isolation facility kung positibo sa COVID-19. Ang mga returning OFWs naman ang kinahanglan nga ma-quarantine bangod sila ang makabig nga high risk kag tugutan lamang nga makapauli kung negatibo sa COVID-19 testing. Natalana nga talakayon sa mga nakalainlain nga komitiba nga gintukod ni Mayor Evilio Nardia ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod umpisa Hunyo 1 tubtob 15 o kung sa tion sang Modified General Community Quarantine. Suro kay City Councilor Archie Baribar, ang chairman sang exit planning team sang Bacolod, hindi pa ini makahambal sang patod kung ano ang matabo sa syudad pagkatapos sang MGCQ bangod wala pa sang assessment sa sitwasyon. Dugang paniwari-wari posible pagkatapos sang MGCQ ang syudad ang ipaidalom sa new normal. Nagapati si Baribar nga kung wala sang medical solution batok sa COVID-19, ini ang magapabiyon nga medical problem. Nagsuno pa sa konsihal ang LGU sa Bacolod ang mang-independent man sa guidelines nga ipapanaog sa gobyerno nasyonal. Ang Bacolod sa karon may 18 ka mga COVID-19 cases, 7 ang naka-recover, kag 8 naman ang aktibo nga kaso. Ang committee actually ni Mayor, ang IATF naton, kag ang iban pa nga mga committees, no? And then we will decide kung ano gid. But all of us will be very dependent on how we are being seen by the national. Kaya tingin na silang nagatag. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Archie Baribar. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 16 Action Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal, ginadulong sa inyo sang GTX 500 sa imo pag-exercise, hindi magalipat nga mag-detoxify o gali ang pag-inom sang GTX 500 nga nagatino sa imo dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo ngatay. Hindi ba nagabulig panubos sa imo blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa mga ka-aksyon naton nga may yara sang mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kang ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Manap. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon
nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig Una sa aksyon! Lasay sa 21 aksyon na Radio Philippine Standard Time kakaroon sa litali na sang mga balita nasyonal. Nagpaandamang Department of Health o DOH sa publiko batok sa substandard nga face mask ang ginabaligya online. Sulo kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang face mask ang dapat mag-comply sa standards sang Food and Drug Administration kag Department of Trade and Industry. Sulo kay Vergere, dapat siguraduhon nga rehistrado kung mayara sang may ginabaligya nga face mask online. Dugang pa sini nga ginatugutan nila nga ang tao ang mag-usar sang cloth face mask sa pagwa sa ilang mga balay, pero ang mga healthcare workers ang dapat naman nga mag-usar sang N95 mask o kon surgical para silang proteksyon. Suno sa DOH, posible mabutang sa peligrong healthcare workers kung makabakal sang substandard nga face mask o kon PPE. Ginpaisol sa Hunyo 15 ang pagsapol ni Presidente Rodrigo Duterte sa National Interagency Task Force against COVID-19 kag ang iya address to the nation. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, temporano nga nagbalik sa Manila ang presidente rason nga mayara sang pagligwat sa schedule. Ang IATF ang nagsapol naman subong nga hapon para istoryahan kung bala padayunon nga pahalugan ang restrictions o kung ipatuman liwat ang ginlift na nga mga quarantine measures umpisa Hunyo 16. Una ginpahayag ni Roque nga ang desisyon sang IATF ibase sa data sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas kag kapasidad sang pungsod nga matatapan ang mga pasyente. Ang desisyon sang IATF subject pa sa approval ni Presidente Duterte. Sa iban nga balita national, nanawagan ng Philippine Red Cross o PRC sa publiko nga magdonar sang dugo para masiguro nga hindi mawadaan ng supply ang blood banks karon nga COVID-19 na pandemic. Ginpahayag ni Senador Richard Gordon, ang chairman sang PRC, kinahanglan ang bulig sang publiko samtang nagapadayon ng krisis sa bangod may mga tawo nga nagakinahanglan sang blood transfusion. Kangin sa mga cancer patients, accident victims, mga tawo nga may blood disorders, ang mga nagabata kag iban pa. Hindi luyag sang PRC nga maglambot sa punto nga makancel ang mga surgeries bangod sa kakulang sang supply sang dugo. Ang mga persona nga may travel history abroad ang kinahanglan pang magulat sang 14 dias antes nga tugutan nga makadonar sang dugo. Nagpasiguro naman si Gordon nga nagasunod ang PRC sa mga safety procedures kontra COVID-19 sa pagpatigayon sang blood donations. Ginpahayag sang Presidential Security Group o kon PSG nga magapabilin ang pagpatuman sang istrikto nga safety protocols sa sulod sa Malacañang o kon Malacañang complex. Suno kay PSG Commander Jesus Durante, padayon ang screening procedures sa mga magasulod sa Malacañang. Karakip na day ang pagpaidalom sa mandatory rapid antibody detection testing kag disinfection sa lugar. Epektibo sa gihapon ang no invitation, no entry
entry policy sa tanan nga bisita sa Malacañang kag ginpahayag man ni Durante nga ang mga event nga mahimo tambungan sa nga ukon ni Presidente Rodrigo Duterte ang magagmay lamang nga private meetings. Ginpasiguro naman ni Durante nga padayon ang serbisyo sa PSG troopers para sa paghatag sang proteksyon sa presidente. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aton mga ka-aksyon, kahibal wala kamo pinaka-importante nga halungan gid nato ng ato ni kayong lawas. Agod man ikawan ng mga sakit, dapat epektibo man yung food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo Santon Plus Gold. Mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sa extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time, detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang Sa balita, nasa aksyon! Kag sa atong balita international, masobra 400 ang panibagong kaso sa COVID-19 sa Singapore. Base sa anunsyo, ginpahayag sa Ministry of Health sa Singapore nga nakarecord sang dugang nga 451 nga kaso tubtob las 12 sang uto Hunyo 10. Kadamaan sa mga bagong nga kaso amo ang mga work permit holders nga nag-estar sa foreign worker dormitories. Sa karon, gina-consolidate pa ang dugang nga detalye sa mga bagong nga kaso. Sa kabilugan, naglabot na sa 38,965 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Singapore. Una sa balita, nasa aksyon! Sa sports, sa balita, ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang National Academy of Sports Act nga nag-establisar sang educational facility para sa mga student athletes. Ang RA Act or Public Act number 11470 ang nag-establisar sang National Academy of Sports nga kombinasyon sang secondary education nga may special curriculum on sports para mabuligan ang mga Pinoy nga atleta nga magtuon samtang naga-training. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, ila ginakonsiderar nga maayo ini nga butang kasunod sa pag-host sang Pilipinas sang SEA Games 2019 ang naging overall champion ang pungsod. Ginpahayag man ni Roque nga napakita sang Pilipinas nga masarangan sa mga Pinoy nga magpaindis-indis kontra sa ibang nga pungsod sa patag sang sports. Una sa balita, nasa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, ginkilala bilang most beautiful woman in the world ang South Korean actress nga si Son Ye-jin. Si Son Ye-jin ay nakakuha sa pinakamataas nga boto bilang most beautiful woman in the world 2020 sa entertainment site nga Starmometer. Naglabot naman sa 4,354,037 ang boto sa actress sa social media kag paagi sa online ballot. Ginpiyerda sang actress si Lisa Manuban sang Blackpink matapos nakaaban sa ini sang boto nga 500,000. Una sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 33 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules sa Hunyo 10 tuig 2020. Saliwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar.